Sa Good Vibes, pinakaunang nga pet festival, hiwaton sa Bacolod City, kadungan man sini ang pagpabaskog sa kampanya kontra rabies. May report si Nico Delphin. May pet shows, fashion show, dog walk kag iban pa ang natalana para sa nauna nga Bacolod Pet Festival halin Marso 29 hasta Abril 6. Ginsiling ni City Assistant Veterinarian Dr. Jack Cabugwason, tinutuyo ang pagtililipon sa mga pet lovers, enthusiasts kag advocates ang mapabaskog pangtikang kontra rabies kag mapasanyog ang animal welfare campaign. To promote what is rabies and educate them and what is animal welfare. Ang initial naman yung mga plano, of course, we will have mga dog walks, we have pet shows, we have actually secured 3 days na slot sa activity center sa Ayala where we will have mga quiz shows, we will have mga poster making contests for students, and we might be pushing sa recognition of mga outstanding barangays and CSOs on the rabies program and the animal welfare program. Sanong date? Dungan sa ginaplano nga festival ang pet registration nga nagatuyo ma-account ang mga hinuptanan sa mga kabarangayan. Pagi sa mga pet tags, ginapaabot sang City Vet nga mas mapahapos ang pagpatuman sa vaccination program para sa mga cat kag dog owners. Pamaagi man ini para mas mapabaskog ang responsible pet ownership kag mapahaganhagan ang pagdamo sa mga layaw nga hinuptanan. So usually, ang purpose na sa pet registry is that for us na ma-account na namon kung sino ginaya mga ido sa amo nga certain nga lugar, sa amo nga certain nga barangay. Okay, masapos namon ma-identify ang dogs whether it's registered or not. Pero if may ara bagid sila yung dog tags, imagine na yung dog tags with QR code, madula ang imo ido. Kung scan sang City Vet, mabalaan daw naman sino tagiya. O bala naman sino owner, din either mauli naman sa inyo or honestly, pwede naman kamo penaltihan. Kaya diba, it's a violation sa law na ginabuyan mong ido mo sa dalan. So actually, no, it's part of a regulatory project. Ang week-long pet festival mangin pamaagi sa Bacolod LGU para makilala ang mga organisasyon kag barangay nga may dako nga kontribusyon sa pagpabaskog sa anti-rabies campaign kag animal welfare advocacy. Nico Delphin para sa DigiCast Negros.